Nagsugod ng novena mass para sa kapistahan ni Senyor Santo Niño de Calibo kahapon. Umpisa niin sa mga helikoton sa Ati-atihan Festival. Pagkatapos ng misa, ginbendisyonan ang mga imahen sang Santo Niño kag mga instrumento nga gamiton sa sadsad. Ginsundan ini sang parada sa palibot sang Pastrana Park. Pila ka mga aktibidad ang magkatakop tubtob Enero 20 ang palapak. Enero 19 ang dawn procession, samtang sa Enero 20, Domingo nga adlaw ang Pilgrim Mass. Tatlo ang nalista nga nabiktima sang palupok sa isla sang Guimaras sa pagsukalaw sang bagong tuig. Duhang nagikan sa San Lorenzo kag isa sa Banwa sang Buena Vista. Samtang ginkalipay ni Senior Superintendent Julio Gustilo, Provincial Director sang Guimaras Police Provincial Office nga wala sang dako nga insidente nga natabo. Matawhay kag malinong ang bugos nga Guimaras sa pagsukalaw sang bagong tuig. Ginlabo ni Melchor Finiquito sang San Rafael Dumalag, Capiz ang kaupod inom nga si Jose Marillado, 40 anyos. Sa inisyal nga investigasyon sang Dumalag Police Station, nagainom ang duha sa puluyan sang ilaamo sa barangay San Rafael. Nagbaisay kag ginali nga ginlabo sang sospek si Jose sa iya nga ulo. Gilayon na gindala sang Dumalag MDRRMO ang biktima sa ospital. Preso naman ang sospek sa lock-up cell sang Dumalag Police Station. Narekober ang sakayan niya sa barangay Batya, Ibi, Magalunan, Negros Occidental kahapon sang hapon. Sa inisyal ng investigasyon sang Capiz City Police Station, ginkuha sang sospek nga si Romulo Nyabure ang motor banca ni Edward RB sa barangay Zone 6. Kaginsakyan ini padulong sa Ibi, Magaluna. Akto man niya nadakpan ang sospek nga nagasakay pa sa sakayan sang kapulisan sang ginpatigayo ng hot pursuit operation. Preso sa Nyabure kaginasikaso ng pagpasaka sang kaso nga qualified theft batok sa sospek.